Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Trese ka mga unvaccinated nga mga teachers kag personnel sa Negros Occidental High School nga wala gipasulod sa school compound sa kahapon ang ginpa-work from home na. May report si Nico Delfin. Work from home tubtub Marso 15 ang siyam ka mga manunudlo kag ang 4 ka mga school staff sang Negros Occidental High School. Ang 13 ka personnel nga unvaccinated ang napaslawan magpakita sang gina-require nga negative RT-PCR test ukon rapid antigen test result. Gani wala sila ginpahanugutan magsulod sa bulutuan para sa on-site reporting kahapon. Suno sa grade 7 advisor nga si Ruby Froilan, nalipay siya nga bisan paano nakahimo sang tikang ang pamunuan sang NOHS nga makabadayon sila sa pagtrabaho bisan hindi nila luyag magpabakuna sang COVID-19 vaccine. Next naman yung book is, ano naman sir, sa legal niya sir Sa legal nga ako. Pinag-basic na kami advice sa mga attorney and we will not go further to this. Kung hindi nila mo nga, siyempre may individual rights, may sir mo. Mismo ang school principal nga si Josette Terora ang naghinon-anon sa ila para makapadayon lang sila sa gihapon sa pagtrabaho. Damlag pa, ang 13 ka mga personnel nga unvaccinated ang wala man gintugutan ni Terora nga makasulod sa NOHS bangod wala sila sang negative RT-PCR test o kun rapid antigen test result nga gina-require base sa DepEd memorandum. Ginsuportahan naman sang pamunuan sang Department of Education Negros Occidental Division ang nangintikang ni Terora sa pagpugong sa mga manunudlo nga makasulod sa bulutuan santo sa pagsulundan sang ahensya kag interagency task force para sa mga unvaccinated individual. Suno kay Ian Arnaiz, Public Information Officer sang DepEd Negros Occidental Division, bangod wala pa man sang patod nga pagsulundan, may angot sa paghandle sang attendance record sang personnel nga unvaccinated nga hindi makasubmit sang required negative RT-PCR test o kun rapid antigen test result, magapabilin ang pulisa sang Civil Service Commission angot sa pagpatuman sang alternative work arrangement. Pero padayon nga nagapanawagan ang pamunuan sang DepEd sa mga manunudlo nga magpabakuna na. Agud man mapangapinan sila kag ang iban pa nga mga manunudlo, ilabi na ang mga estudyante batok sa COVID-19. Ini sa tion man nga magsugod na ang pagbalik sang face-to-face classes. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.